Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo. Radio Philippine Standard Time, las 7:02. This time check is brought to you by ACS Manufacturing. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nga panguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, siyudad sa Bacolod naga-imbentaryo karon sa mga quarantine facility nga mapektuhan sa posible nga pagbalik sang face-to-face nga klase. Munisipyo sang Don Salvador Benedicto wala sang lockdown sa piya ka may empleyado nga nagpositibo sa COVID-19. Sa mga balita nasyonal, miyembro sang Makabayan Bloc gintawag ni Senator Lacson nga grupo sang mga perdido. Mga kabataan gina-discourage sang DOH nga magwa sa ilabalay sa panahon sang Pasko. Sa balita international, isa ka pagtuon sa Amerika nakadiskubre sang presensya sang coronavirus sa US antes ang outbreak sa China. Sa balita sa sports, Barangay Ginebra liwat nagdaog sa Game 2 sa nagapadayon nga PBA Finals. Sa balita entertainment, Miss International 2013 Bea Santiago gin Bulgar nga 5 ka beses sa isa ka semana nagapaydalon sa dialysis. Samtang sa balita espesyal, aton istoryahan ang nagkalain-lain nga Christmas tradition sang iban nga pungsod. Mayong aga Bacolod, mag-aga bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw, Huwebes, Disyembre 3, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Padayon gyapon nga nag-apekto sa Luzon ang inabantayan nga low pressure area. Ang LPA ang uli nga nakitaan sa poblasyon Albay. Sunod sa pag-asa, magamay lamang ang tsansa nga mangin isa ka bagyo na sambit nga LPA. Karon nga adlaw maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan kamay lapta-lapta nga pag-ulan sa Cagayan Valley, Mimaropa, Bicol Region, Western Visayas, mga lugar sang Aurora kag Quezon bangod sang tail end sang frontal system sang LPA. Sa aton nga temperatura mabatyagan ni sa 24 degrees Celsius tubtob sa 31 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlak las 5:49 kay na sa aga, magatunod naman las 5:23 karon sa hapon. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Sa liwat sa aton mga ka-action boy, no? Welcome na. Welcome na. Sa Aksyon Balita Morning Edition. Of course, Ma'am Jocelyn Narisi Vita Olak, good morning man. Homalomena, aka Heaven. Renan Payong-ngayong. Merly Dolido Magallanes, good morning man. And of course, kay Sir Alex Monteza ara sa gihapon, Madam Perfect kuno ready na sa ikaduha nga bahin sa pangpalakaton sa kahawaan. Grabe ba? Do astronaut lang? Do astronaut ba? Utam siya sa who? Amo na nga pa utang gro. Yung manegosyo. Oo, no? Yung manegosyo ng iya. Ay, bongga bala kay made investment just under a week invest with Sir Alvin. Ha? With Sir Alvin kuno ho? Alvin Graba? Ba si Alvin Graba na? Mga sabad na nasa. Anyway, good morning sa kay Angie Licaniel. Angie, good morning dira sa imo kag kumusta? No? Kaya sa Kate Cardones. Good morning man sa imo. Friends na ni kami sa Facebook. Bongga. Mota ko nag-share ko ba? Lipat ko. Kasi wala mo naman ginaccept. Kasi ko pa ba? Anyway, sige lang tanong ta karon na. Andreo Huelar, happy birthday to me. Happy birthday, Andreo Huelar. Pa-Andre pa ko tanim. Kay birthday gali guro. Oo. Birthday gani, happy birthday to me mo. Oo, ate sige Flora May, Bakuli Mirasol, of course, good morning. Michael John Season, good morning kuno kay Ruben De Leon. Happy birthday kay Ruben De Leon. Happy birthday, Ruben. Kag sa kay Mary Grace Mustre, maayo lang ang pagpangape. Kilala ko niya si Grace Mustre.
Sige, Titing Angels, good morning man sa imo. Sa kay Weng Morales, may aga, kumusta ka mo dira? Sige. Kay Titing Angels, good morning. R.R. Montua Regino, good morning. Tadtaron na to ng mga balita. Monitor from Payao, Binalbagan. Upod si Lolo Manuel Aranda. Hello, Lolo Manuel. Of course, good morning man kay Tess, watching from Japan. Keep safe mga kaksyon. Romeo Baroba Jr., good morning man. Of course, Kagawad Melchor Baro Carumbines. Good morning, April Joy Escropulo, Suklan. Greet niyo lang ko ng mga taga Pontevedra, especially sa Suklan family sang Biante. Ma'am Vanessa Mayo and Sir Alex Montez, hello, good morning. Of course, sa akon nga maninoy, dira Captain Joseph, katunina sa Ibi Magalona, dalunta na lang sa Valladolid, si Captain Wilfredo Benaman Jr., and of course, Captain Junji Liba, and of course, maninoy John Chong, and maninoy Jerry. Hello, good morning. Tingo, galapit na bilang galapit ang December. Sige. Standby sa mga balita lokal. Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:09. Sa detalye na sa aton mga balita lokal. Nagapatigayon sa karon sa inventaryo ang siyudad sa Bacolod sa mga kadamuon sa mga quarantine facility nga maapektuhan sa posible pagbalik sa face-to-face nga klase sa 2021. Martes ang hapon sa nagsapol ang mga miyembro sa local school boards sa siyudad, kagintalakay ang plano sa siyudad sa posible pagbalik sa face-to-face nga klase. Sunod kay Councilor Renacito Novero, Chair sa Committee on Education, ginalantaw ni Bacolod Schools Division Superintendent Gladys Ameline Sales nga posible ang high school ang una nga magabalik sa face-to-face nga klase sa Pebrero tuig 2021. Samtang ang elementary ang posible magbalik sa third ug fourth quarters ang 2021. Sa karon sunod kay Novero, nga mo man ang chair sa Quarantine Center Action Team, may 19 ka mga existing public schools nga gindesignar bilang quarantine center, apang indi tanan ginausar bangot indi naman tuman kadamo ang nagaabot sa Bacolod. Sa masunod nga semana, liwat nga magasapol ang QCAT kag local school board. So, pa-inventory ko lang kung pila ka mga eskwelahan ang posible maapektuhan kung mag-face-to-face na. Kung pila mabilin, pila makuha quarantine facilities, kagano ang posible naman mahimo. Ang kabahin sa pahayag ni Councilor Renacito Novero. Lusot naman sa second reading ang appropriation ordinance angon sa ginaduso nga 2.6 bilyones pesos nga pondo sang syudad sa Bacolod sa tuig 2021. Sa virtual session, ginpamangkot sang pila ka mga konsehal ang ilang mga resource persons, lakip na sa Executive Assistant Jo Marie Vargas, City Budget Officer Imelda Willias, City Treasurer Giovanni Balalile, kag OIC sang City Health, nga si Dr. Edwin Miraflor Jr. Ang proposed budget sa Bacolod sa tuig 2021 ang mas manubo sa 400 milyones pesos ikumparar sa 3 bilyones pesos nga pondo subong nga tuig 2020. Sa virtual session, ginkwestiyon ni Councilor Wilson Gamboa Jr. ang pila ka other maintenance and other operating expenses o kon other MOOE sa idalom sang City Mayor's Office para sa tuig 2021 nga nagaklaim nga yara sa kapin 80 milyones pesos nga mataas ikumparar sa 25 milyones pesos ang tuig 2020. Si Gamboa ang nagpangabay kay Willias ka sang breakdown sa proposed budget para sa other MOOEs. So kay Budget Officer Willias, may pila ka mga talatapan kaangay sang Permits and Licensing Office, Bacolod PIO kay iban pa nga ang ila pondo ang gikan sa other MOOEs. Ang Budget Officer ang napasiguro nga magahatag man dokumento sa pangabay ni Gamboa. Kapay naman sa 174 milyones pesos ang proposed budget sa Bacolod City Health Office para sa 2021. Ini ang 6% sa 2.6 billion proposed budget sa Bacolod nga sa masunod nga tuig. Sa virtual session, gitbahag ni OIC City Health Officer Dr. Edwin Miraflor Jr., ang CHO sa karon ang nag-adjust pa sa epekto sa COVID-19 pandemic. Ini matapos ang pamangkot ni Councilor Wilson Gamboa Jr. si Miraflor angot sa iyang status. Sunod kay Miraflor, may 21 sa karon ka doktor ang CHO, 3 ang on leave, isa na ka medical leave.
Ginpahag man ni Miraflor nga gin-assign sa isa o kung sa lain nga komitiba si Anay Health Officer Maria Carmela Hinsoli. Suno kay Miraflor, ila tinguan nga ma-workout ang pondo ang tugyan sa ila, kay ila man abi-abihon kung tugutan sa syudad ang pagkuha sa mas madamo nga personel kag madamo nga doktor. Subong nga 2020 ang CHO ang mayara sang 169 milyones pesos nga budget. Sa iban pa nga balita lokal, nagpositibo naman sa COVID-19 ang 36 anyos nga municipal employee sang Don Salvador Benedicto Negros Occidental. Ini isa ka lalaki nga residente sang Barangay Bago DSP kag ika-13 nga confirmed cases sang Banwa. Sa interview sa Aksyon Radyo Bacolod, ginpahag ni Mayor Lawrence Marksland de la Cruz, ining empleyadong gina-quarantine sa pasilidad sang Banwa apang natalana nga pagasaylohon sa isolation facility sang Valladolid District Hospital bangod sa padan nga pagsuprer sang sintomas sang virus. Nobyembre 18 sang una nga nagbatsyag sang sintomas ang empleyado, nagpa-swab test sang Nobyembre 27 kag nagpositibo sa COVID-19 sang Disyembre 1. Sa records ng DSB Municipal Health Office sa mga lugar nga ginbisitahan sang empleyado antes magpositibo sa COVID-19, among puloy-an sini sa Barangay Bago DSB, balay sang iya Amay sa Morsha, balay sang iya Iloy sa poblasyon Morsha Public Market kag Municipal Hall sang DSB. Ginapatigay na sa karon ang contact tracing. Facility quarantine na siya. Tapos, pang-inform na namon kagwa ang details sa mga na-close contacts niya. Ang mga close contacts niya, amon ang tipo no nato naman kag facility quarantine sila kag ipang swab. Si DSB Mayor Marksland de la Cruz. Wala sa lockdown nga matabo sa munisipyo sang Don Salvador Benedicto bisan pa nga nagpositibo sa COVID-19 ang isa sa mga municipal employee. Inagin klaro ni Mayor Lawrence Marksland de la Cruz sa interview sa Aksyon Radyo Bacolod. Suno sa kaya alkalde, ang mga naka-close contact lamang sa empleyado sa munisipyo among ipaidalom sa swab test. Duwa pa ni de la Cruz, magapadayon sa gihapon ang serbisyo sa munisipyo kag wala man siya naka-contact sa among empleyado. Duwa pa sa alkalde, may 13 na ka mga COVID-19 confirmed cases ang DSB, apang 11 sa maini ang nakarecover na kag duwa na lamang ang active cases. Nagalaom si De La Cruz nga liwat maangkon sang Banwa ang COVID-19 free municipality nga status, pareho sa natabo sa nalig nga bulan sa di naka-record ang Banwa sang 0 positive kag 0 active case. Ginmanduan naman nga magbalik na sa pagtrabaho ang mga empleyado sang lokal nga gobyerno sa syudad sang Kabankalan nga miyembro sang Team B nga may negatibo nga resulta sang RT-PCR swab test. Sa panumdum nga ginpost ni City Administrator Sixto Garaygay sa City Government of Kabankalan official FB page, iyagin siling nga hindi na pag-ipatuman sa sini nga mga empleyado ang 14-day home quarantine advice, bangod ini ang gina-apply lamang sa mga persons under monitoring ukon close contacts. Una diri gintunga sa Team A kag Team B ang mga empleyado nga ginpaidalom sa swab test kasunod sa pagpositibo sa COVID-19 sang pila ka mga city government employees. Ginkalipay man sang syudad sa pagreport nga wala sang bag-o nga kaso sang COVID-19 kag wala man sang napatay tubtob Disyembre 1, 2020. Apat lamang ang nagpositibo sa COVID-19 sa 544 ka matawo yung paidalom sa surveillance testing diri sa syudad sa Bacolod sa naligan ng Nobyembre 28 kag 29. Suno kay Executive Assistant Ernesto Pineda, pamuno sang Sectoral Concern Office, ang nagpositibo ang ginalakipan sang duha ka pulis kag duha ka riders. Ginklaro ni Pineda nga sang ginpatigan ang surveillance testing, may pila ka mga sektor nga nag-upod man sa ginpatigan nga aktibidad. Bangod sini, ginakabig ni Pineda nga nagadumo na ang COVID-19 cases sa syudad, apang padayon nga nagpanawagan sa publiko nga hindi magkumpiyansa. Nanawagan si Pineda sa mga riders nga wala pa nagpaidalom sa test, nga bukas sa gyapon ng syudad para sila ang matest sa maabot ni Disyembre 5 kag 6 sa Bacolod Respiratory Outpatient Center. Sa mga petsa, ipaidalo man sa surveillance testing ang mga traffic enforcers sa Bacolod Traffic Authority Office, transport sector kag personnel sa Public Order Safety Office o kung POSO. Sa katapusan nga balita lokal, gin-appoint naman ni Mayor Bing Linardia si Anay Konsehal Cesar Distrito bilang miyembro sang Board of Trustees sa Bacolod City College nga tiglawas ang professional sector. Ining base naman sa Executive Order No. 75 nga ginpermahan ni Linardia sa Disyembre 1. Nasaad sa EO sa alkalde nga Board of Trustees among governing board sang BCC ang magadirect, administer kag manage sang aktibidad sang buluthuan. Ginpahag man sa EO nga mayara sang bakante sa professional sector matapos nga nag-resign
Ang ginappoint man nga si Dr. Rebecca Filasol nagligad nga Setyembre 30. Sa Facebook post ginpahag ni distrito wala ini nagduwa-duwa sang gintanyag ini sa iya sa alkalde kag handa nga mag-volunteer nga wala pa sang benepisyo. Sa naibaluan si distrito nagpangalagad bilang konsehal sang Bacolod sa 3 kasunod-sunod nga terbino kag karon nagatutok sa iya propesyon bilang isa ka abogado. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:17. Para Montua Rehinio, tadtaron nato na mabalita. Daga paluga pa contest sila ni Alex Montesa sa kuan mo. Sa mga flowery words. May mga sikabong nga si Alex, may mga pabuswangon ang mga do bakukang blaw. Nakalain do kadamak sa bakok. Alin sa Payaw Binalbagan, upod niya kuno si Lolo niya Manuel Aranda. Ay ara-ara, kumusta ko na kay Mayor Manuel Aranda. Kumusta lang naton sa iya. Good morning, watching sa Japan. Si Kwanisa, I think amon nisa si ano ay, ang iya apelyido bla si Home. Naman na? Si Yamamoto. Basta may nalipat ko sa gapon, kaya amon siya Home apelyido. Good morning man kay Kagawad Melchor Baroca Rombines. Sa kay Romeo Baroba Jr. Good morning man. April Joy Escrupulo Sudan.
Greet niya ang taga Pontevedra, especially sa Sudan family sang Biante. Aha. Sige. Just- Sige. Sige ka na go. Si Lovely JD, good morning man. Of course, Michael June Season, Mac Duran Rina. Sakay amigo naton Andy Delgado dira sa Japan. Kumusta ka dira pre? Upod na muna sa una. Si Andy dire sa Aksyon Radio. Perfect. Dire sa una sa Aksyon Radio. Galing kay nakapa-Japan na siya kay Sabad plus ang Christmas tree. Oh, galing. Tika-tika tani nga duwa. Nakapa-Japan na ni si Andy kay may dugo ni sa nga Japanese. Japanese. May diro sa time bay nga ang tanan nga may mga Japanese blood galakat sa ginapalakat sa Japan. Amo na. Amo to. Kani amo man sa amon sa Kenya ba? No. Dito yung bisan way ka to dugo kenyan, pwede ka gito Pwede kakadto. ko to. Tani no, basi bala sa sagay lang ko makakadto. Sa Sige. community to. Go. Kaya Jesseline Andrada Tiangson, good morning from Barangay Mansilingan. Ma-Earl, good morning ulit ko no. Arnel Pode Samparado, watching from Purok Matahum, Barangay Mansilingan. Dapat dira ka star. Ha? Dapat dira ka ma-star. Sa diin, sa Purok Matahum. Matahum. Galing kayo doon ka redundant. Redundant. Oo. Ang Matahum sa nga taga Purok Matahum. Matahum, grabe no. Oo. Labi na gid bi kong si Sir Nixon pag itong dito ga star. Tahom. Tahom-tahom. Tahom-tahom na gid mo. Correct. Oh. Rev Sals, good morning mga Yunorians. Gali ka mga young broadcasters naton ka-awesome gid. Since si Rev Sals man, basta Yunorian. Okay, Tatak Recoleto, Caritas et Cienza. Alex Monteza, of course, good morning. Joy Drilon, stay safe always. God bless. Juby R. Tagame, good morning man. Rene Eboy, good morning. Monitor sa Cebu, mangkot lang ko tani kung may biyahe na ang San Carlos City to Toledo City, tamiyaw ko lang. May ara from Cebu City, plane kag barko with the whole month of December lang ha. Pero ang land trip yan wala? Land trip? Land trip kaya iti San Carlos City to Toledo. Kuhanin mo? Mabarko na yun. Barko gali, barko. May barko kag basta coordinate lang kamo sa tagsa ninyo ka mga LGUs kay di panugutan ang LSI from Cebu. Okay? Juby Artagame, Cory Vidaha. Napatay gali ang ilang father. Kay ina lang sa aga. Napatay ilang father. So, condolence lang kay Cory Vidaha. Condolences, Ma'am Cory Vidaha. Mudlay sini kay mudlay pa sila magpauli, no? Oo, hindi gid makadali-dali. Ako may ara ko gani ang akon nga pakaisa. Ang banan niya napatay, kundi may kabataan sila nga to ang may bata sila nga to sa Saudi. Pagkapatay sa bana ya, way sa kaboy kapuli. Napatay ang papa niya way sa kapuli. Si mama niya napatay naman sa naligat, way sa kapo kapuli. Napatay ang ubos, napatay ng kanan niya way sa kapuli. Subong ang sitwasyon, no? Kag miskan diri gani Action Boy, kung COVID positive ka, kung ara sa ospital labi napatay, hindi ka na makita sa pamilya. Okay, kuhan ka na, cremate ka? Grabe. Sige. Beyond D, sa pamilya na ako sa La Carlota, good morning man. Sige, Action na Eden, Ma'am makala mo. Jean Osicer, good morning man. Michael Joseph Hilado, ever gorgeous, kidya ko naman. Thank you so much. Always lang nagamonitor sa Handumanan. 22 days to go before Christmas and 28 days to go before New Year. Happy holidays sa tanan. Andrea Amanda Jaime from Barangay Mansilingan. Maria Teresa Hofelenia. Good morning, Connection Boy. Silay na. Oo. Hamal Sir Alex Monteza, patamya niya ako ng tanan nga, personal sa Philippine Coast Guard, Southern Negros Substation, Hinubaan, sa Familia Shelo sa Barangay Nabulaw, Palay City, from Barangay Takuling, madamo gid nga salamat. Okay? Sa kay Ma'am Vanessa Mayo, ara naman siya, no? Sige. Standby na sa aton nga mga balita national later naman ang iba na, no? Standby!
Aksyon Radio Philippine Standard Time na 7:27. Detalye na sa aton mga balita nasyonal. Gintawag ni Senator Panfilo Lacson ang mga mamalida sa idalom sang Makabayan Block nga grupo sa mga perdido. Matapos ng isa sa tiglawas niya nagpahayag ng investigasyon sa Senado sa red tagging ang lugar para sa ginatawag nga witch hunting. Ginatumod ni Lacson ang pahayag ni Bayan Muna Party List Representative Carlos Zarate nga ginpatigan sa parehong sa isa ka press conference nga ginpatigan sa parehong adlaw ang Senado nagpatawag para sa third ug final reading sa red tagging sa din ang Makabayan Coalition members kag opisyal sa militar ang imbitado. Sunod sa senador, dismayado ini sa Makabayan Block bangod sa piyak sa ila ginahimo, ginakusahan pang Senado nga lugar para sa witch hunting. Si Lacson nga anay PNP chief ang pahayag sa mga anay rebelde nga nagtestigo sa hearing nga ang ila aligasyon nga may pila ka mamalida ang miyembro sa Communist Party hindi mapamatud-an kung wala sang konkreto nga ebidensya. Gina-discourage naman sang DOH ang mga bata nga magwa sa ilang nga balay bisan pa nga nag-umpisa na ang panahon sang Pasko. Ini matapos nga may pila ka mga doktor kag scientist ang nagpalayag nga mga lugar nga yara sa low risk area ang pwede na nga magwa. Sa DOH briefing yan pahag ni Health Secretary Francisco Duque III nga ang ila desisyon ang hindi magbag-o kag kon mahimo ila gina-discourage ang mga kabataan nga magwa bangod yara pa ang risgo. Sunod kay Roque sa masobra 400,000 ka COVID-19 cases sa Pilipinas, yara sa 3% tubtob 5% mga bata kag hindi sila exempted nga malatnan. Sunod sa Health Secretary ang 15 tubtob 65 anyos lamang ang ginatugutan nga magwa samtang may yara sang quarantine restriction. Ginpahayag naman Interior Undersecretary Jonathan Malaya nga hindi pagpabuton nga magasunod ang publiko sa health protocols batok sa COVID-19 kung mismo ang mga opisyal sang gobyerno ang wala man nagasunod. Sa online forum, ginpahayag ni Malaya nga dapat ang mga opisyal sang gobyerno among magaserbi halimbawa kung ano ang isa ka opisyal kung ang isa ka opisyal ginimbitahan sa event apang hindi ini makasiguro kung bala ginasunod ang minimum health standard, mas maayo nga balibaran na lamang ang imbitasyon. Sa namirohan ng Department of Interior and Local Government, nagapatigayon sa investigasyon sa gintambungan ni Presidential Spokesman Harry Roque kag Senator Manny Pacquiao sa Cebu, Batangas, sa din ang social distancing ang wala masunod. Ginpahayag naman sa Malacanang nga dapat masumiter na sa Kongreso ang 2021 General Appropriations Act sa unang semana sining bulan sa Disyembre. Agod datagan ligwa si Presidente Rodrigo Duterte sa pag-review sang probisyon sang National Spending Bill. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, nagalaom siya nga masumiter na sa mga mamalida ang budget sini o kung masunod nga semana. Kahapon, kung nagligan ng adlaw Martes, natapos ng bicameral deliberation sa Kongreso para sa 4.5 trilyones pesos ng national budget. Sa diin, target man sini nga maratipikahan kag among pagsumiter sa presidente. Sunod pa kay Roque, nagalaom sila nga kung hindi man sa sini nga semana kung tani sa masunod nga semana masumiter na, bangod posible maubusan sang panahon sa pag-review ang presidente. Naibaluan ang ginaproponer nga 4.5 trilyones pesos nga national budget para sa tuig 2021 ang magaserbe sang pag-umpisa man para sa pang-umpisa para sa ekonomiya sa Pilipinas nga nahalitan bangod sa COVID-19 pandemic. Sa ibang balaton nga balita nasyonal, handa naman ang gobyerno sa Pilipinas nga magbalik sa peace negotiating table sa komunista lamang kung ang mga ini manginsinsiro. Sunod kay Defense Secretary Delphine Lorenzana, na pamatian sa niyang pahayag ni NDF Panel Chairman Luis Alandoni nga ang peace talk nagakahulugan lamang sang revolutionary movement sang CPP-NPA. Samtang ginangkat ni Lorenzana ang mga miyembro sang Makabayan Block nga ikondenar ang komunista nga grupo kag ang ilang mga aktibidad kung gusto nila nga magmadinalagon ang Pilipinas. Sa katapusan nga balita national, ginaprubahan sang House Committee on Natural Resources ang hagna nga tuyo mo implementar sang mas mabakod nga penalidad sa madakpan nga nag-aabuso sa mga lasang sa pungsod. Sa ila pagsapol, ginaprubahan sang panel ang consolidated bill nga tuyo mo proteksyonan ang wildlife resources sa pungsod kag papapanaog sang penalidad sa mga nagalapas sini. Ang hagna ginbulo sa Republic Act 9147 ug Wildlife Resources Conservation and Protection Act nga napasar sa adtong administrasyon ni Anay Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Sunod kay Cagayan de Oro City Representative Rufus Rodriguez, kinahanglan proteksyonan ang mga lasang sa illegal nga mga aktibidad, climate change kag para sa masunod nga henerasyon. Aksyon!
greet naman ko ang teaching force ang V. Kauntoy Elementary School, especially kay Ma'am Alegria Magtang Portal. Alig, good morning sa imo. Mo Alig. Si Alig na mo, principal bla na. Ay, good morning, ma'am. JR Pabalinas Panagiton, good morning man. Watching from Eroreco, tamayo lang pamilya Panagiton kag Pabalinas. Coffee time na. Ate, sige. Kay Jeanette Delino, good morning sa imo, Jeanette. Dira sa Andumanan District Jail. Kay amigo na to na One Ball, Galyo. Maninoy mo. Maninoy, good morning, liwat. Remia Garcia, ayaw, nag-greet na sa Gilikina, no? Remia Garcia, of course, good morning, na? Sakay Annie Raffles, Ohio gozaimasu. Aksyon Bacolod, watching live from Okinawa, Japan. Neo Lee, Maria Luz Grijaldo Macunat, Maria Fe Garcia, James K. Kadalman, watching from Alihis Regent Pearl. Manog baboy na gali ka Aksyon Manog baboy na gali ka Aksyon manog baboy siya. O kung manog baboy na si Aksyon. Ano man? Ano sa mga manog baboy sa man ka pangyaw sa baboy kung nagasagod baboy? Manog baboy mo. O kung manog baboy na siya, ano man na? Manog baboy. Sige, joke lang James ha. Kalma ka lang kay sa jaon taniyang agat ha. Kuan lang good vibes lang kita. Correct! Good vibes lang kita. Good morning daw sa kay sino to gana. Good morning kay Sir Jude Montanio Alit. Dira sa Purok Bolinao, Barangay 1. Hello. Good morning ka. Good vibes lang kita ya ha. Oo. Sige An Domingo, good morning man. Balo ka sa trabaho tani. Kung hindi ka kasaho, hindi ka lang kasaho pero sigurado ko kung ikaw di basi kung mas sobra kapagid. Sobra. Sobra ka ano? So basi kung may ara ng mga kaaksyon ta ko sa nga mga pakaturan tabla nga nano klase nga reporter na. Pero kung siya na di butang mo, testing kag ako bi ma-supervise iya, malalaman na gitang. Actually, kami ni Action Boy, kadlaw-kadlaw lang kami ni pero karaga sa newsroom, you don't like to talk to Action Boy. Sobra na pala mo. Mag-work gani, work mode gina sa Action Boy mo. Pero tiyan mo na dapat. Sige lang basi sooner or later or soon, may experience na nila Action Boy. Makambal sila mismo nga, ay, amo ni sila amo ni galing ubra nila. Hindi mo nilang lahog ang ubra mo, so hindi man ta perfect. Yes. Hindi man ta perfect. Hindi man ta perfect. Nagkanda ko kay One Ball. Good morning ihada. Ay, bongga! Dumay, kaliwat may panyaga. Kaliwat Good morning. Maninoy, along kalandaan. So, namin ko pala, hindi man ta perfect. May mga lapses man ta, but we always try our best. Correct. Kung ang best namon is not enough for you, imo na yung problema. I did my best, but I guess my best wasn't good enough. Napaminsalan tayo, Nay. Sige Good. Good morning ko si si Alex ang tiya, ang tamiyaw niya. Good morning sa tiya namon nga lapsion. Mo ni siya man. Di ko na palawago ng tiya mo Nya ginkuha naman din transistor radio ko para mamati sa programa, di ka man kabati. Ay naman ni sa Alex, ginabiray ang tiya yan man. Sige lang. Pero familiar ang pangalan Kami kilala, matanga O lang ang punta. Ang sa din? Ang pangalan ni Tita, yung bala? Sige, diba? sige. Standby na kita sa mga balita. Dungang naton nga mga balita. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:38.
Sa detalye na sa Balita International, isa kapagtuon sa Amerika nagapakita nga coronavirus mahimo nagalapta na sa tawo sa pinakapungsod antes pa na identify sa China kag nangin isa ka pandemic. Sunod sa mga scientists sa US Centers for Disease Control and Prevention, ang test sa blood sample nga kuha sa US halin Desyembre 13 nagapagwa sang ebidensya sang antibodies para sa COVID-19 virus o kon mas kilala sa SARS-CoV-2. Ang samples nakuha masobra duha ka semana antes ang Desyembre 31 nga ginkumpirmar ang outbreak sa Central Chinese City nga Wuhan. Ang antibodies na generate sang human immune system nga mag-identify kag atakehon ang pathogen sa lawas. Kung nasulat sa pagtuon sang CDC nga ang presensya sang serum antibodies isa ka indikasyon nga ang isolated nga kaso sang SARS-CoV-2 infections ang mahimo una nga nagumpisa sa western portion sang US. Ang findings may kaanggid sa analysis sa Italy nagligan nga bulan sa blood samples nga nakuha alin sang Setyembre 2019 nga nagapakita man sa presensya sang antibodies batok sa bag-o nga coronavirus. Sa balita sa patag sang negosyo, naglambot na sa 911 ka cell sites ang natukod sa Globe Telecom umpisa Hulyo tungtong Nobyembre sa tuig, kaya napaabot nga madugangan pa sang 600 ka cell sites antes matapos ang tuig. Ginpahag man sa kompanya nga plano nila magdugang pa sang 2,000 ka cell sites sa masunod nga tuig bago padayon man ang ilang pag-upgrade sa ilang serbisyo. Duga pa sa Globe, may panibagong cell site sa area sang Lanao del Sur, Sultan Kudarat, Antique, Iloilo, Leyte, Palawan, Aklan, Maguindanao, Cotabato, Misamis Oriental, kag Davao del Oro. Naglambot naman sa 10,876 ka cell sites ang ilan na na-upgrade sa 4G LTE kag may 17 na kasyudad sa Pilipinas ang gin-upgrade naman sa 5G. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 4 sentimos. Singapore dollar 35 pesos kag 90 sentimos. Ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 20 sentimos. Sa ato naman nga balita entertainment, Aksyon boy ginbulgar iya niya Miss International 2013 Bea Santiago nga 5 ka beses sa gali sa isa ka semana nagapadialysis. Ha? Bangod sang chronic kidney disease. Oo, kilala mo na si Bea Santiago. Usually nag-host na siya Aksyon boy sa mga ano. Ay, kasi Bea Alonso lang akong klala yan. So, grabe, di rin na nagbuso mga chimpo mo. Di siya 2013 lang yan. Buwan mo siligon imo chimpo. Sa akin chimpo. Sige. Sa iya Instagram, Aksyon boy, gin-share ni Bea ang pagbisita sini sa Toronto General Hospital sa Canada. Kag suno sa iya, may kabulayan siya sa iya nga protein intake kag karon may yara sang low phosphate, low hemoglobin kag may mga muscle aches. Dugang pa ginrekomendar sa iya doktor kag nutritionist ang vegan option apang matapos ang 2 ka bulan nangin vegetarian na siya kuno Aksyon boy kon weekdays, samtang pescatarian naman kung weekend. Anong pescatarian? Piste, charot lang. Mga pasta? Ano? Hindi. Hindi, mga tao nga wala na sila gakaon meat, pero fish gakaon sa fish alone. Okay. Pescatarian. Si Anong diferensya sang vegetarian kag vegan? Ang mga vegan do ka food guro nga ano gid. Ano tawag sa Mayroon food? pagid ang vegan mo. I think ang vegan niya daw ay pagid milk mo hasta milk yo islaya mo. Grabe ba? Bote check lang be. Karon na sa Oo, gani. Pero sang tuig 2018 Action Boy, sangin palayag ni Santiago nga na-diagnose siya sa CKD, Action Boy. CKD? Oo, amo na sang chronic kidney disease. Okay, sige. Balita sa sports. Daog sa ikaduha nga kay Yunan ang Team Hinebra bato sa TNT sa nagapadayon karon nga best of 7 PBA finals. Nakakuha sa Hinebra ang score nga 92-90 naman ang TNT. Ginpangunahan ni Stanley Pringle ang Hinebra nakamayara sang 34 puntos, 8 ka assist kag 6 ka rebounds. Samtang si Aljan Mariano ang may 20 puntos. Sa piyak nga bahin, wala kampang si Ray Parks Jr. sa TNT. Nagpanguna naman ang team tubtob sa third quarter pakuntani apang na perdi pa sa Hinebra. Ang game 3 sa karon nga adlaw o kon buwas nga adlaw Disyembre 4. Balita Espesyal! Yes! Good morning sa liwat sa aton siniwa ka-aksyon. Kagati sa mga wala ta kaina nag-greet no sa Gapamatiya sa Transistor Radio. Good morning lang, especially kay Sir Jude Montaño Ali. Good morning. Good morning. Kati kay gusto yung i-shout out dan action boy. Okay. That's why gina-shout out Kasi siya because
Simple request sa aton sining magka-aksyon, mahatag ta, ihatag ta action boy. Sige, kuha lang anang aton niya good vibes lang. Yes, good vibes lang. kay kadali lang ba sa aton sa kalibutan. Ala, ikaw lang na yun, wala ka na yun. Ako nalawig pa ko yun. Kadali lang sa aton diri sa kalibutan, why hindi ta magatag time sa mga negative vibes. Yes. No? Dapat Kag, optimistic ta subong. Basta siguraduhon ko lang niya sa kay Migo ta Jud, Migo ta na siya. Nga kung ano man ang amon nga kakulangan, we do try our best. Yes. Pero kung ang best namon is not good enough for you, imo na tayo problema. No? But try gid kami kung ano ang pinaka the best namon nga mahatag sa aton mga listeners, correct. No? Makanta pa ko tani kay hambal ni Maninoy, hulton ko na lang kuno nga mag-okay ng tanan kay maduet kami ni Maninoy. Maduet ka man ni Maninay mo Alma. Maninay Alma, good morning. Tapos ng COVID lang mapuli na di sila. Maninay Alma, small tapos 26. Size 6 akong tiil. Charot lang. Mama duet ka mo ni Maninay mo kay para si Aksyon Eden perte man mo. Perte pala ilaoy gali. Perte pa ning kay Kiayas ni magkanta. Kalain sa kay Kiay. Sige, Stella Maricelis, good morning kag Teresa Linaha Kayaw. Good morning. Yes, good morning Action Boy no. Kag mo tugal ka ina balang primary difference gali isang vegans kag vegetarians. Ang vegetarians only avoid meat. Ga-avoid lang sila meat ya. Pero ang vegans, nag-avoid man sa mga animal source products, kang may like isang milk. egg, honey, dairy. Ano na nang nakaon nila? Amo na sila ko kente. Pon ka vegetables Puro sa na lang gidya. vegetables. Veggies lang gidya. Amo lang gid Ang sila. vegetarian niya pwede paguro kakaon Caesar salad nga may cheese and Ano to gani ang daw ang ga-avoid lang yung meat? pescatarian. Hindi ang ga-avoid lang yung meat bala no ganito. Vegetarian. Vegetarian. So ang vegan niya tanan na gina Tanan niya. niya po, tanan nga green niya mo ginano nila. Sige. Okay? Okay. Ikaw yan o kaya klaseng ano yan? Wala kuya, kuya ng anything goes kuya. Anything goes. Good. Happy birthday ana kay Andrew Ledesma, halin kay Sherilyn Oro Javier, no? 24th birthday. Si ni Mark Andrew Ledesma. May ari naman si Durgish sa ari mo gid ay. Gano ka diya? Mag-intras Nan ara kagid. Ikaw naman na siya ano gani pa na i-block. Why I-block naging naman ano ko na siya, wala na to siya. Charot lang. Sige. Okay. Diritation Boy, sa aton sini nga balita special, mga Christmas tradition around the world. Correct. Kaya bisan hindi man ta kakadtot sa ila ma-experience ta, at least mabalaan tala, makabal ta. Paano sila mag-celebrar sa Pasko? Sa ila. Correct, Action Boy. Pero dala na dira, syempre sa bagos ka kalibutan, unang tagin yung Pilipinas because it's more fun in the Philippines. Ang aton di nga Christmas nga isa gid sa pinakatatak sa Pilipinas, ang Misa de Gallo. Yes. Kag ang Action Boy, syempre ang aton nga mga lanterns kitya. Parol. Usually pa mga parol sa iban nga lugar nagapasanag man sila sa ila balay. Pero aton yung may mga dalagkuan kita yung mga ano yan. Kay ti may ari kita di gani Ligligan Parol Festival. Dito na sa Luzon Sa San Fernando. Pampanga. Oo, kay ang San Fernando ang Christmas capital of the Philippines, Connection correct. Boy. Makita That's why mo nga na. dito ginano. Kag syempre sa Pilipinas ang Ay, ilang mga parol itong isa ang ilato nga mga lanterns, mga parol nila ginaobrang isa. Pwede mo yung istaran. Gani nagkutang Action Boy mo. Pwede ka lang yung istaran ay sa bulan sa Disyembre. All throughout. Di lang ko ano yung istara. Kag ti Sanag pa. wala pa no kay ti makisilong lang na LG yung gabayan. Pero anyways, ang Pilipinas Action Boy ang may pinakalawig nga Christmas season. Kaya umpisa September, naga-celebrate na kita. Basta mag-umpisa ang Burr months, September 1 pa lang, Merry Christmas, Maninay, Maninoy. Kaya syempre, sa amo maning nga mga panahon, Action Boy, start naman natin sining mga gagmay nga mga negosyante nga mag-umpisa naman sa paghimo sa mga parols, kung ano nga mga design dira for Christmas. Kag after, usually, sa diri sa aton, after November, sang tigkalalag, pag November 3 na dayon, ga-design na dayon sa balay, kay ginapatapos na nga tigkalalag. Oo. 13, no? Di kundi, ang bill sang kuryente, halin November, taas. Hasta na matapos, hasta na si Enero, kaya nag-igpat-igpat. May mga pero subong galing daw why na subong nagkakananay no why ga-decorate no. Oo, ang Christmas subong sa magtanaw ka malagibot ka sa mga ano daw wala sa mga establishments bla. Not all. Unlike sang una Action Boy nga tanan gid jam san diin ka magbalikid wala to. Celebrate ka po ng Christmas ano? Yes, wala sa may makapugong sa Christmas Action Boy. Importante, it's a season of giving and love. And sharing. Yes. Okay, makadto kita sa Sweden, Action Boy. Sweden, no. Action Sweden. Bal ko kita. Sa
Sweden, Action Boy, ang Christmas symbol dito nila, kung aton parol, ang Christmas symbol, si Ilaya, Yuli Goat. Yuli goat. Oo. Kanding. Oo, kanding ya. Pero kanding. mga ano pa na, ancient pagan festival pa na, Yuli Goat tawag. Ang subong nga tawag nila, Action Boy, Gavlay Goat. Pero same lang na siya gyapon, Gavlay ilang goat. pangalan. Goat magyapon. Oo, gin-made na siya of do nang kita ka na sa knitted, do sa basket ng Action Boy. Ang na ginahimo nila taas, tapos kinadekorasyonan nila lights. Kaya amo na yung symbol sang ilang nga Christmas. Okay. Usually, Action Boy, ang Gavlay Goat, more than 42 feet high. Wow, taas pa sa imo ba? Siyempre, alam mo, grabe na gini. Kalayo mo bala sa 5 feet sa 42. Grabe na gini. Kalayo sa 5 sa 42 ba, Diyos ko. Sabi ko 4'7" ka lang. Oh, grabe, raro. Kala mo yung matamaan mo ko ba? 5 man. Do ka 5'1" ako gani. 42 feet high, 23 feet wide. Kag ang kabugaton ni Action Boy, 3.6 tons. Ba? Amo na sa ila dito. Grabe, no? 3,000 kilos. 3,000 kilos. Sobra, Alam mo yun. Sobra 3,000. 3,600. Wow. Kaya 1 ton by Gani. 10,000 kilos. Tiya mo na, Action Boy, kada year 10,000 kilos, kundi 30,000, 36,000 kilos. Grabe, no? Sabi ba, hindi ko na grumadala eh. Bo. Tama ka rin mo yan. Good vibes na tatawad. Pabayin nila si Action Boy. Each year, kung Action Boy, may massive goat construction sila, pero same spot lang na. Wala galing nang ba kung hindi niya spot. Pero ara lang dira. Okay? Okay. Nan. Sweden. Amo na da siya. So, kadto kita sa Japan. Merry Kurisumasu, Japan. Muna. Muna. Kaya kami lang Action Boy. Ang Christmas Dapat nila. kung na contestant ka ba sa Miss Gay? Miss Gig eh. Hindi, wala mo ng Miss Gay. Ano mga himo-himo. Hindi amo na sila toon mag-greet. Merry Kurisumasu. Japan. Japan. Doon sa Miss Gay ko na naman tiyan, ha? Merry Kurisumasu, Japan! Perfect! Galing kay Action Boy, ang Christmas is not a national holiday sa Japan. Hindi national holiday. Yes. Ordinary day. Yes. Kaya Hindi mga sila Christian yes, nation correct. eh. Hindi sila Christian. Estimated 1% lang kuno sa population nila ang Christian. So, ang mga ara dito, Action Boy, nga nag-celebrate dito sa Christmas, imbes nga turkey dinner kuno usually sa mga elite-elite nga lugar, turkey dinner, ang mga family kuno nagakadto sila sa ilang local Kentucky Fried Chicken. Okay. That's why Inaya sa mga Christians ha, nga nag-celebrate Christmas. that's why nga ang Laban na to tradisyon. Pinoy. Ha? Laban Pinoy. Oo makadto to sila Action Boy. Kay nag-umpisa gining tradisyon kun Action Boy sang 1974 bangod sa campaign sang KFC bala nga Kurisumasu ni wa Kentucky. What's saying on? Kentucky for Christmas. Okay. Kurisumasu ni wa Kentucky. Amo na siya. Nan. Okay. Tiasta subong ko Action Boy amo na gina-practice during Yuletide season. Popular ito ang finger licking good dito sa ila sa Japan. Okay? Sige. Okay, after sa Japan, of course, makadto kita sa Iceland. Iceland, Borealis. Yes. Napa-Iceland, Iceland may Borealis da. Yes. Gusto ko gina-Action Boy, ma-experience. Ang Borealis, ang masang lain color. Grabe no. Amazing Action Boy na sa creations ang Ginoo. Pero anyways, ang Iceland kuno Action Boy, each night ang mga Icelandic children, tawag sa ilang mga Icelandic children, 13 days before Christmas, nagabutang sila sang sapatos sa mga bintana, Action Boy. Ay, may medyas. Sapatos, sapatos, Action Boy. Okay. Kag, ang usually, ang sapatos, kuno nga ginabutang ginila, mga bag-o gidya. Bago bakal, hindi na pagsuksukon for Branded Christmas. Depende sa ila. Ikaw, afford mo na yun. Why not? Coconut. Ibutang Action Boy sa bintana. So, pagkabuas aga, kung mabaton gani, mga candy, but silingon, ang amo nga bata has been good all throughout the year. Hindi siya naughty. Kaya kung rotten potato, kung nung nakabutang, they are bad. They were bad. Santa Claus gapon nga, kuhan galit. Arag yapon sa kanta, no? He knows when you are sleeping. He knows. Maninoy ka pabati ko. He knows when you're out. Di ako bababati. Kaya pareho ko kunuhan size ni Maninay mo. Perfect! Ako ginatawag nga meant to be.
Okay, wala ta naging plano, ha, mga tanan-tanan. Nagaugyon ang fate. Ang kapalaran. Fate yung lang F-A-T-E, ha. Okay, next. Makadto to danay sa Finland. Finland. Oo, kaya doon kami mga action boys sa Finland, no. Ang tawag gali sila Finnish. So, during Christmas morning... Si Miss Finland, taga-Dranda. Ha? Tuon? Oo. Sabi ko, taga-Iceland. Hindi, taga-Finland na si Miss Finland. Oo, bago lang ko kabalo ba? Pero, during... Ang upod mo ring duwa. Pero during Christmas morning, action boys sa Finland, ang mga Finnish families, tradisyon gid nila nga mag-eat porridge o kung lugaw, lugaw sa ato, yun mo, no? Arroz ba? Arroz kaldo. Arroz kaldo. Nga himo sa rice and milk nga gimutangan social, gimutangan sang cinnamon, milk o con butter. Ate linugaw gin nga class. Oo, ninugaw ng class. Kung baligyan sa atin mo tag 500 na action boy. Tapos, Sa linugaw gin na makantatag 5 lang na. Oo. Tapos depende kung mapulo sa kung may itlog. Ay, arroz kaldo na Arroz yan. kaldo na yan. Oo. Pero may ara dahil action boy nakabutang the almonds. Almonds. Kaya kung sino ko no ang makakita sang almond, makauna pangita sang almond nga makadaog na siya kuno action boy sang special pudding. Pudding ni Bia Jonathan. Oh. Feeling ko man pudding ni Bia Jonathan. Okay, di ba? Pero may ara ko no iban nga pamilya nga instead, kung sample, kung damo ila bata, dapat isa lang naka-almond, ibutang mo, ginatago na lang nila, but sila tanan, wala na lang. Tanan, wala na lang, para nga may makakaon pudding. Oo, wala may makakaon pudding ni Bia Jonathan. Wala pa kalibot si Bia Jonathan, kaya daw damo, barato pa, isa ka ano, no? Sige, Sabado naman, Iban? Okay, sige, Sabado sige. naman. Damo pa no? Damo pa countries Action Boy, oh. Sus, ang country si Dan sa bilog ng kalibutan, pila kagatos si Dan. Yes. No? Apor namin na para mabalaan, taman ila to ginahimo sila lugar. Correct. Sige. Inyo ginpamatian ang aton mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Karon nga adlaw Miyerkules o kun Huwebes, December 3, pila na ng kadlaw? 22 days before Christmas kag 29 days before New Year. So standby na kita sa aton Aksyon Hotline. May kaupod ninyo sa Aksyon Art Tayhopo. Ang inyo naman rin news team. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.